Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Probinsya sa Negros Occidental magapahamtang sang bag-o nga filtration system sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital sa La Carlota City. Temporaryo nga nagsira ang dialysis center sa La Carlota City sumugod sang nagligad nga semana. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, magailis ang bago nga service provider ang probinsya kag magalawig sang hindi magdubo sa duha ka semana kag mahuman ang tanan. Pila ka mga pasyente ang nabalaka sa tuong Hulyo 1 sang magsira ang hemodialysis center sa probinsya sa La Carlota City. Isa sa mga nagpautwas sa mga apektado nga pasyente amo nga wala sa tusang paathag bahin sa pagsira. Kag kung saan magabukas, mabudlay suno sa ila ang pagsaylo naman sa lain nga dialysis center. Gisiling sa ni Provincial Administrator Ray Frando Diaz nga ang service provider sang hemodialysis center ang gulpi lang nga nagbiya bangod luyag sini nga mapahagan-hagan ang ilang financial losses. Dugang pa ni Diaz, hindi man mapadayon sa probinsya ang serbisyo bangod kinahanglan matinluan ang facility para iniman ang mangin safe para sa mga pasyente. Ang bago nga provider, amuman ang provider sa probinsya sa dialysis center sa Silay kag Cadiz suno sa kay Lacson. Suno sa gobernador, handa ang probinsya sa paghatag sang assistance sa mga apektado nga pasyente sa La Carlota kag sarang sila madala ayhan sa Silay o kun sa Cadiz. Inklaro ni Lacson mangin operational liwat ang dialysis center sa La Carlota City. We are introducing a new filtration system, no? Because first of all, we will have a new provider. The old provider has pulled out the filtration system, so we have to introduce a new one. No? And at the minimum, maybe it will take 2 weeks. No? In the meantime, we're ready to assist those who need dialysis. We're ready to assist them, to bring them to either sa Silay Provincial Hospital or sa Cadiz Hospital na may harapan mga dialysis centers, no. So muna lang temporary lang ni but eventually at the very shortest possible time of 2 weeks our La Carlota Dialysis Center will be operational again.